Sa Good Vibes, singer nga tumandok sang La Carlota City nga amat-amat na nga nagakakilala sa Japan ang naka-perform na sa iya una nga concert. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ini isa sa mga performance ni Catherine Kabalatungan sa iya pinakaunang nga concert sa Japan sa December 27. Sa tuanay, handom niya lang nga makaperform live sa isa ka concert, subong, nahataga na ini sa katumanan. Una nga nakilala si Catherine sa manging kampiyon siya sa isa ka singing contest didto. Nagsunod-sunod na ang iyang album, music videos kag radio guestings. Sa interview sa Digicast Negros last year kay Catherine, ginplano pa lang ang concert kag na-delay bangod sa pandemic. This year sa September naman, concert. First, solo concert ko. Pero sa piyak sa mga challenges, nadayon gid man. Taga Barangay 1 sa La Carlota City si Catherine. HM student siya sadto sa University of St. La Salle, Bacolod. Ang pagbisita niya sa iya Iloy sa Japan ay nangintay-tay sa iya sunod-sunod nga success sa music industry. Handom niya nga makaperform sa Negros kag sa La Carlota City. Hindi lang sa Japan, diraman sa Pilipinas, makilala man ko. And syempre, makakantagit sa hometown ko, daraman sa La Carlota or sa Bacolod. Naka-release na siya sang iya nga una nga cover album sa Japan kag ang tanan nga mga kanta sa Japanese language. May mga imbitasyon naman siya nga mag-perform sa iban nga pungsod.